witnessed in our childhood. So we would like to invite you to watch our Dagyang sa Barangay. We would like to invite you to watch our Kasadyan and our new event, the Dagyang Illumination Tribes Competition and Floats Parade of Lights. Viva Señor Santo Niño, Halabira, Iloilo. Si Mr. Eric Tivenegas siya. Balita mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Rezi Bordon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan naman po ng piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines sa katumbas ng 55 pesos at 9 centavos. Para naman po sa ibang currencies, ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos at 7 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 83 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 67 centavos at ang Euro 58 pesos at 51 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Castor Nation, sa ating Christmas countdown, 2 araw na lamang po at Pasko na. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Impunto las 8 na sa aga, kag-welcome na sa Bombo Hanay Big Time. Upod sa inyo ang Anchorman, Bombo Donny Digala. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo.
Sa ato nga Christmas countdown, may rasang dua kadlaw ang nabilin antes ang Pasko. Adlaw kita karon sa Biyernes sa petsa 23 na sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Kagkaroon na sa aton nga mga headlines sa balita lokal. Dua kadlaw antes ang Pasko pero ang mga manugbaligya sa prutas sa syudad sang Iloilo hoy gid ang baga kay maluya kuno ang baklanay sang ila sining mga baligya nga prutas kaga nagaminahal pa kuno ang presyo. Sa iban pa nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad ang gobyerno plano naman sining nga mag-import sang masobra 60,000 metric tons sang refined sugar o kun puti sining kalamay para kuno nga ma-stabilize ang presyo sang kalamay sa aton sining mga merkado. Di daw amo man isadtong rason sang gobyerno sa nag-import sang 150,000 metric tons sang kalamay sang Oktubre kag sang Nobyembre para kuno mapanubuan ang presyo sang kalamay sa merkado. Di na ubos ani abot sa Pilipinas ang 150,000 metric tons sang kalamay pero ang presyo sang refined sugar sa merkado ay gyapon panaog sang 100 pesos per kilo. Kag isa pa siling sa mga sugar producers sa Enero manog peak na ang paghimugasa sang galingay sang tubo diri sa Pilipinas. Sa iban pagid karon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad ang pasinhon nga bayani sa Marawi Siege si Major General Stephen Pareño kag newly appointed man sining commanding general sang Philippine Air Force aton karon sining kilalahon pinagi karon sa mga nangin suod gid sini sa iya partikular ang mga nakaupo niya gid nangin classmates niya no sang inisya nagaboto pa sa Bainsang Central Philippine University kay alumnos ni isang CPU si General Pareño no tubtob subong ti malapit gyapon sa iya sini nga mga tawo paano nga sa kadamuon sang mga senior officers karon sa bahinya sa Armed Forces of the Philippines, partikular sa Armed Forces of the Philippines, no, ang taga-Pasisi-tigid nga si Major General Stephen Pareño ang ginatagaan niya karon sa sining trabaho ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga magpanguna sa Philippine Air Force. Sa iban pa karon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad ang ining ginaduso ni Iloilo City Councilor Cedfrey Cabaluna nga pag-revisit, pag-review sang joint venture agreement o kon kontrata sa tunga sang Iloilo City Government kag Double Dragon Properties Incorporated sa sining operasyon sang Iloilo Guimaras or Guimaras Iloilo Ferry Terminal o kon ining Parola Wharf. Suportado man karon sa iya sining mga kaupdanan, partikular ang ining isa man sadto sa nangin matigdas nga kritiko sang sining joint venture agreement sang tiyempo ni former City Mayor Jed Patrick Mabilog si Kagawad Plaredel Nava. Very welcome gid kono sa iya kon magpatigayon sila sa pag-review. Suportahan niya gid ining si Kagawad Cedfrey Cabaluna sa bahin sang Barangay Ortiz sa Iloilo City proper. May araman sang nangin lihok dra sang damlaglang ang mga barangay officials nag-appeal sa city government nga pabarikon ang operasyon sang Ortiz sa Wharf pero ginabasura ini. Sa iban pa nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad, one COVID allowance sa mabaton na kuno sang mga healthcare workers nga way pa makabaton sini subong Biyernes pero ang mabaton ang ila ang halin ng kuno iya sang January tubtob sang February kaya ang nabilin ang halin sa Marso onwards ginaproseso palang iya kuno pero daw hindi iya sang alalangay karon ang gining pagpanagtag sang one COVID allowance kay may mga naka-isorya kita sini nga mga healthcare workers nga sila kuno tinakabato na sang halin sa January tubtob sang April sining one COVID allowance iban ya tiway gid sa may nabaton bisan isa ka bulan. Ang masakit lang ya kuno sa mga nakabaton sang one COVID allowance kay ginbuhinan pagikuno sang buhis ang ila sining allowances
Sa iban pa nga mga balita diri sa aton sining nga pagapangalagad. Sobra-sobrang pag-akwari sa mga kasubaan nag-aapekto kuno sa mga irigasyon sa National Irrigation Administration. 6 minutos na kaligad sa tagna nga alas 8 sa aga. Diri sa aton sining nga pagapangalagad. Ginapadasig diri ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ining pag-import sa Sugar Regulatory Administration o kung sa aton sining nga gobyerno sang more than 65,000 metric tons sang kalamay. Ang purpose kuno para ngati mas stabilize ang presyo sang kalamay diri sa Pilipinas. May ara sang pag-question diri karon ang pilaya ka mga sugar industry players, partikular ang mga sugar producers ngati kung boboa naman diri sa mga imported nga kalamay ang mga merkado sa pungsod. Kompetensya ini para sa mga locally produced nga mga kalamay, laban-laban maperdigin madihadugin sa merkado ng aton nya sini nga mga local producers. Sa aton sini karon nga linya isa man ka sugar planter si Iloilo 3rd District Board Member Matt Palabrica. Live ikaw subong sa Bombo Radio Iloilo Board Member Palabrica. Sir, good morning. Welcome sa Bombo Radio. Kagupon mo si Bombo Donny Digala. Bombo Donny, mayong aga, kag mayong aga man sa tagpalamatik ag tumalanaw sa Bombo Radio. Okay, Board Member Palabrica, sir, ongoing yapon subong ang harvest season sang tubo kag galingan na isang kalamay sa mga sugar central diri sa Pilipinas. But nakibot kita nga may announcement naman halin sa aton siri nga national government nga maga-import naman sang 65,000, more than 65,000 sini nga metric tons sang refined sugar. Pasudlo naman diri sa Pilipinas kag ginapadarian ini ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ano nga inyo sini nga reaksyon sa bansang sugar planters sa Board Member Palabrica? Bombo Donny, masakit kag masubuin nga balita para sa amon nga mga mangunguma sa tubo. Bangod nga kunalantaw naton peak gid subong sang milling season. And if you can recall, we requested for an early milling in order to combat the planned importation. Ti subong nag-peak na sang milling season nga ma-import pagid, no? And ambal nila bangod sang inflation, ti ang akon paglantaw sini hindi ini issue sang supply and demand sang kalamay. But I think this is a global or a national issue nga hindi laman kalamay ang nagasaka ang presyo na isubong, but all products apektado sining problema pangkabilugan. Ti nga ang pamangkot nga kalamay gidya ang biktimahon sini. And kahapon Bombo Donny, bidding naman sang kalamay. This is the fourth week nga nanaog nga sige na panaog sang presyo sang kalamay. So amoy nang masubo nga balita subong sa sugar industry. Okay. Diri board sa mga kaupdanan ninyo sa inyo sining parte sa Iloilo, nga mga sugar planter sa as of now, ano nakatunga-tunga na gid man kamo sa harvest sang tubo or masobra na ang mga sugar farms diri nga naka-harvest sang tubo board? Wala pa Bombo Donny. I think 1/3 pa lang ang na harvest subong. Considering pagit sang sige-sige nga ulan, so gaka-delay siya. And we are expecting that madamo pag ini nga area ang matubas kung magsulod ang January ug February. So ginahulat nam lang sang aton nga mga planters subong ang maayo nga tsimpo in order to go full blast. Kag kung basihan nila ang low end supply situation ng Bombo Donny sang kalamay dito sa pungsod Pilipinas, we have enough stock. Kiti na nabasa man naton sa UNIFED nga bastante ang stock sang kalamay diri sa pungsod, which is true. Kaya based on our research, may ang raw sugar is stock mga 237,000 pang bilin. May nga metric tons.
ang demand is 504, na-address man ini sang aton nga subong nga mga mangunguma, and sa refine may sobra man yapon, may available stock. So that is as of December 11, 2022. Subong is December 24 na, 23. Paano kung siguro nagkasaka pangining nga saka? So I don't know, kay kumo sang bangod kuno sang inflation, ma-import para mapanaog ang presyo. Wala pa gani ga-import, sige na panaog eh. No, I don't know what is the wisdom behind our president and the DA secretary of mismo man nga amoy ni ang solusyon. Automatic importation yun ang siguro political move man nila yun in order to be popular with the consumers. Pero if you look at the situation sang pungsod naton, we are an agricultural country, and they have to protect the agricultural or the farmers naton, especially sa sugar industry. Okay. Sa part ninyo, board, ang inyo sini nga sektor, ang sugar planters, inibala may araman kamo sinisang representative sa Sugar Regulatory Administration Board, ang policy making body sang SRA, naga-decide kung bala ma-import o kung hindi amang other nga mga matters nga gina-decide nila dra. Pero ang gina-invoke abi nila diri subong nga ang pag-import is through minimum access volume kuno or MAV sining mechanism. Basi pwede mo kita ma-enlighten sini dugang board kung anong board siningon sinisang MAV mechanism. And yes board. Yeah, ang akon sinipaglantaw Bumbudoni, with that mechanism, I think they will not pass through the SRA. Okay. Wala gin ko lang attention sang sang Sugar Regulatory Administration, and we are monitoring sang sugar order. We are expecting that they will release a sugar order, maybe number 4 for the importation. I'm not really privy of the minimum access volume. Pero amo ining ga-decide man sa pork, sa rice sa rice importation naton. So diri ini sa maagi sa the Department of Agriculture, SRA, I think they will be the one to decide kung ano gid ang plastada nga may rason sila, ginatagaan nila order ang ilang mga staff or officials under USEC Panganiban in order to explain to them and to give a reason in order to import. So I do believe basi overpower nilang SRA sinidri. Amo man ang sunod ko nga pamangkot sa imo board kay ti as we mentioned, may representation kamo nga sugar planter sa SRA board. Kagati ang SRA board ang naga-decide sini kon ma-import o kon hindi. Mamangkotan ko sa imo kon bala prior sining announcement from the government ka ma-import naman kon naka-relay sa inyo sa information o nakakonsulta sa inyo ang inyo sining farmer representative dito sa SRA board nga ma-import naman gali kamo. Pasalamat lang man gani kita kay ang iban nga mga associations or federations of associations sa sugar industry naga-monitor sang movement sang aton nga Department of Agriculture, and nakibot kita nga amo na inang information. Pero if we have a preliminary data of the Sambakugina of the supply and demand situation subong diri sa pungsod Pilipinas, and wala sang rason if they will base that galing ang ilang ginarason subong ang inflation sa pungsod naton. Ang inflation, they really have to flood the market of the sugar para nga manaog ang presyo, padumugan nila nga padumugan sang imported rice in competition with the ang local supply naton or local stock naton. So kung mag-flood na ina, damo na pilian ang aton ng mga traders. So amo na ma-pressure sila nga manaog ang presyo sang kalamay, and it will be bad for the planters and farmers naton diri sa pungsod Pilipinas. Okay, morning daw ka ironic man board member Palabrica kay ti gina-mention nila inflation
pag sinaka sa mga balaklon sa Pilipinas, sa mga merkado naton, that's why ma-import para ma-stabilize. Ti na-mention mo nga sa sulod sa apat na karon ka simana, sige-sige man ang panaog na sang presyo sang inyo iya sini nga ginaproduce sini nga kalamay, and natingala lang kita board kay ti weekly ginamonitor man naton sinidri ang mga price update sa sa Department of Agriculture, partikular sa kalamay. Kag sa pag-check man naton sa mga merkado naton, why gyapon man ga panaog sa 1 kagatos ka pesos kada kilo ang refined sugar how? I think dapat hindi ini ang issue sang supply and demand, kundi sa price control nila sa DTI, sa Department of Agriculture. Kaya ang suggested retail price nga ginabutang diri sa record naton dapat 80 pesos lang ibaliga nila, ti nga naga 100. Kung siron ang issue diri nagapataas sila sweldo base may mga kompromiso sila during the COVID-19 nga nagsarurot gid ang negosyo sang tanan. They have to cover hello. Yes, board, go ahead. So they have to cover up their losses. Anong klase ina nga sa importation nila isabat ang mga problema sang kapigadon bangon sang COVID-19 pandemic. It will be an injustice to us. Amo gani nga hamba ko kati galing wala na kami session sang ang panlaluwigan. Ang ginpatawag ni Gov nga special session will only cover the benefits of our employees. So bako daw maisahan gi kami sini ang mga mangunguma naton, and we'll convene again on January. So many things can happen in the end of the year, and it will be a very sad Christmas and not a prosperous New Year for the sugar industry ang ginahimo subong sang gobyerno naton. Okay. By the way, kung mga 1/3 pa lang subong sa mga sugar farms na naka-harvest, kagawa pa lang ng ginagaling, sa estimate naton board, mga san-o paya nga mga bidulan kag maubos harvest ang mga tubo diri sa aton sa Iloilo? We are expecting of the last week of April and maybe early of May, kay naga-delay ini sa ulan. Ang aton lang naman tani nga siyempre i-consolidate na nila ang mga production sa mga sugar mills naton. At dira lang tani nila lang tawon ang kun pilagid ang kinanglanon nga i-import, no? Ti proseso bong bastante kiti wala pa gani maubos consume bombodoni ang gin-import nila. Nga una based sa report nga na-gather naton. Then another importation kay para lang manaog ang presyo sang kalamay. Ang gina-pressure nila ya subong ya ang farmers naton nga dapat mapapanaog kamo kay ari may imported na. No, amo ni ang masakit dira. So they are not protecting the farmers, sorry to say, no. Pero hindi malang ako sini if lantaw namon sa Facebook group namon, wala gid sang minagadayaw sa gobyerno sang ginaobra nila subong. Amoy na nga ginatingwaan ng naton nga kung anong maayo para nga maulikid man ang aton mga mangunguma. Sige. Board Member Matt Palabrica, sir, sa imo siningat sampo sa Bombo Radio, madamo gyud nga salamat sa imo kag mayong aga. Okay. Thank you, no, sa kay Board Member Matt Palabrica na interrupt siguro nga aton sining nga connection sa iya, pero thank you again, no, sa liwat sa kay Board Member Matt Palabrica sang 3rd District sang probinsya sang Iloilo. Isa man sa mga sugar planters naton diri sa may probinsya iya sang Iloilo. Tikon harvest season sang tubo ang ginaisuryahan, may delay lang kay ti may mga pagulan-ulan, no? Gakatrasar ang tapsanay, kargahanay kag subong man ang pagtransport sa mga tubo padulong sa mga sugar centrals, pero tayuyon niya ang produksyon na sawong sa mga sugar mills. Ti Trisha party pa lang kuno ang mga tubuhan diri sa Iloilo nga na-harvest, no? Damo pa ya ang mga tubuhan diri nga waay pa ma-harvest.
kagina tigana pa nga ma-harvest sa katapusan sini nga bulan kag sunod bulan Enero, no? According ganito sa isa pa gid ka grupo sa mga sugar planters, January drigid ni ang tunga-tunga sang paghimugasa, peak season sang milling sang tubo. Tikon supply ang isuryahan, waya sang issue sa supply, sa shortage sang supply dre. Kay nga sa nagligad lang kita nga Oktubre, Nobyembre, may gin issue nga sugar order ang Sugar Regulatory Administration nga nagamando sa pag-import o nag-allow sa pag-import sang 150,000 metric tons sang kalamay. Gintunga inang 150,000 metric tons, 75,000 metric tons sina para sa mga industry users kay gawangal sadto ang mga naga-manufacture sang soft drinks, sa mga matamis nga mga ilimnon, sa mga matamis nga mga pagkaon, mga pagkaon or mga manufactured food products nga gamit ya main ingredient ang kalamay. Ti gareklamo sila sadto nga ginakulang sila, ti pasugtan ng importation 75,000 metric tons para sa ila and 75,000 metric tons para sa local consumption o kung amo nang i-retail sa mga merkado. Ti ang rason sa tukon nga ginalaw ang importation bangod sa pagsinakaman sa to pagminahal sang kalamay nga na-breach ang 100 pesos per kilo sini nga mark. Naglabot ya 1 ka pesos ang kilo sang puti nga kalamay. Ti ano malus ang purpose ang pag-import nga ginalaw October to November para kuno mapanubuan ang presyo. Ti ara na subong Disyembre na kita, ubos aning 150,000 metric tons ang kalamay nakasulod na diri sa aton sini nga pungsod. Ti daway man ta ka bati nga sang November, October, November hasta subong gani December 23, 2 days before Christmas. Daway man ta ka bati sa mayong balita nga nagpanaog na sa less than 100 pesos per kilo ang refined sugar. Di say man lang yapon daway man lang sa epekto nga nag-import kita sang kalamay to stabilize or to lower sang market prices. Sinitiway man natabo. Nagpanaog lang niya ang presyo sang kalamay less than 100 pesos sa sining pakita-kita nga kadiwa stores nga may ara sang BBM sugar nga tag 80 pesos lang kuno ang kilo sa kadiwa stores. Pero diin ang mga kadiwa stores diri sa Pilipinas. Band-aid solusyon na lang gani ang kadiwa store, hindi pa makadabon sang pilas, sang bilog sini nga pilas, no? Ading insult to injury ning kadiwa store sa aton sini nga mga kabumbo. Napabugal sang gobyerno, i-claim nila nga na-lower na mo ng presyo sang produkto nga na, sang agricultural product nga na. Napanubo namon sa 80 pesos ang kada kilo sang refined sugar sa kadiwa store. Di nilang kadiwa store. Diri sa syudad sang Iloilo, may kadiwa store diri. Ano gid kadamo ang ginaserbisyohan sa mga kadiwa stores nga ni? No? Inutil ni drama lang niya sang gobyerno. Ang realidad sa aton sini nga mga kabumbo, waay sang may nahimo ang gobyerno sa pagpanubo sang presyo bisan pa nga nagahimo kuno sila sa mga tikang para mapanubo ini like ang importation. Tiway gani may nahimo ang 150,000 metric tons. Ti subong ma-import naman sang 65,000 plus metric tons para kuno nga ma-address ang inflation. No? Na-address gid man ang inflation. Kay kundi ang inflation nagresulta sa pagsinaka tayuyon nga pagsaka sa mga presyo sa mga produkto kag mga serbisyo. Tinagnubugin man ang farm gate price ang kalamay according sa kay board member Matt Palabrica.
ang farm gate price sang kalamay o kun ang kuha sang mga traders sang kalamay sa mga sugar producers sa sulod sang 4 subong kasimana, sige na us-us niya. Tinaganubo, gali nga naganubo na ang presyo sang farm gate price ang kalamay nga pag-abot sa merkado, steady ang 100 pesos kada kilohaw, waya nagnubo. Kay kung normal tani ang sitwasyon, kag waay sang may naga manipuladre, waay sang may naga pamintaha sinidri, kung magnubo ang farm gate price sang kalamay or any agricultural product, basta gani magbarato ina ang kuha sang trader sa producer, no? It should follow nga nubo man sina, mabarato man sina ang presyo, mahulag sina ang presyo sa merkado sa retail price niya. Nagnubo ang presyo sang kalamay nga ginakumpra sang trader. Pagbaligyan ni trader sa retailer, pagbaligyan ni retailer sa consumer, amo man niya gyapon haw, way pagnubo haw. Ti ma-import naman no? Ma-import naman sang kalamay. Isa pa gito sa ginhimo nga tikang sang gobyerno ta para ma-stabilize ang supply kay ti ginagamit nila sadto ang rason kuno nga ginakulang ang supply, which eventually na found out yan naton artificial gali yang shortage kay bangod sa mga hoarders, may mga nagatago ya sang supply sang kalamay, no? Ginakontrol yan nila kung ano lang kadamo ila sini nga ipagwa nga supply sang kalamay sa merkado para madiktahan nilang presyo. May mga unscrupulous yang nga mga businessman sa likod sang artificial shortage sang kalamay kag pag-jack up sang presyo sang kalamay to an anomalous amount. Ti pag start sang harvest season, nag-issue naman sang sugar order ang Sugar Regulatory Administration. Ang mando nila, tanan nga i-produce sini nga kalamay, ang kidan or ang allocation niya sini, puro tanan B. No? B classification, meaning for domestic, for local consumption na lang tanan nga mga kalamay nga i-produce sang mga producers, tanan ina itigana para sa local consumption, para sa domestic consumption. Why kamudra sang ikidan nga A-sugar intended for for exportation or baligya sagwa sa luwasang pungsod. Why man kamudra sang i-reserve nga kalamay or ikidanyo sa C-sugar for reserve. In fact, ang mga reserve gani nga kalamay ginapa-convert into B-sugar kay dugang sa supply sang kalamay sa aton sini nga local market for domestic consumption. So tanani nga mga gina-produce nga mga kalamay, ang mando sini is ibaligya lang sa local market. Ti nga ang way gyapon ya sang paghulag ang presyo sang kalamay sini sa merkado. Sa aton sini nga mga kabombo, no? The problem is not with the shortage sang supply, not even sa ginahambal sini nga inflation, kundi araya sa regulasyon, no? Kulang sa regulasyon ng gobyerno, kag kulang ang ginahimo sa aton sini nga gobyerno sa pangbakol sa mga sugar smugglers, sa mga tuso nga mga traders ang kalamay nga ginahord ang kalamay para makakreate sang artificial nga shortage scenario kay gusto yan nila gyapon diktahan ang presyo sang kalamay sa merkado. Balik-balikan tani bala karon ang minimum access volume allocation or system or scheme nga ginagamit naman subong sa aton nga gobyerno sa pag-import, plano nga pag-import sang kalamay. Balik-balikan na pagkatapos sa mga pahanumdom. Ang Pasko, panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud indi masulod sang makawata.
Antes magbiyahe, ipatsekyar anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kadasigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agud makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig nga makalabot sa destinasyon. Apang siguruhon nga sunado mo ang ruta nga imo ginaagyan. Kung malawig ang biyahe, magpondogid kag magpahuway sa mga hilway nga lugar. Kung nagapanakayon sa pampubliko nga salakyan, sigurohon ang dalang mga bagahe kag tsakeron pirme nga wala ikaw sang may malipatan. Taguon sang maayos sa bag ang dalang nga malahalon nga mga pagkabutang. Siguraduhon nga naka full charge ang dalang cellphone kung magbiyahe kag magdalagid sang charger. Magbalon sa pagkaon kag ilimnon nga tubig kung nagabiyahe. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kun ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sa pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura,
Ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Ito sa nakaligad sa atak ng alas 8 sa aga. Atensyon sa aton sini nga mga kabombo, sa aton nga mga promo participants. Subong aga, subong adlaw may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Ang aton sining mapalaron nga first daily draw winner subong adlaw sang Biyernes, Desyembre 23, 2022. 2 days to go, Christmas Day na. Winner naton sa 1 to Panalo Part 21 promo sang Star FM kag Bombo Radio. Araw-araw balde-baldeng pa premium na may kasiyahan pa kay may 6 million pesos nga kasiyahan ing total prizes nationwide nga ginapanagtag kita. Nagamit ini siya sang proof of purchase nga Silver Swan na sukang puti, 68 years old, taga syudad sang Iloilo ini, taga barangay Katiringban, Molo, Iloilo City. Congratulations again sa aton sining first daily draw winner Maria Verdilina Peñaranda. Maria Verdilina Peñaranda. Sa liwat si Maria Verdilina Peñaranda, si Madam Verdi, no? Sang barangay Katiringban, Molo, Iloilo City. Ikaw ang first daily draw winner subong adlaw sang Biyernes. Ginlawag imo sining nga pangalan. 44 minutos sa nakaligad sa tag alas 8 sa aga. Mayara ikaw sang 6 ka oras nga plaso para maklaiming mo sining nga premyo. Nagahulat na diri sa imo sa Bombo Radio ang 1,000 ka pesos nga balor sang papremyo. 500 pesos sina ang instant cash. Kaga 500 pesos man ang balor sang goods nga nakasulod sa pag-on nga balde nga Orocan. Magdala ka lang sa imo sining nga 2 ka mga valid IDs. Dapat naka-photocopy na Maria Verdilina Peñaranda aton sining nga first daily draw winner. Congratulations gid sa imo. 44 minutos na nakaligad sa atak na alas 8 sa aga. Ang mando ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pag-import sang masobra 65,000 metric tons sang kalamay ang pinagi kuno sa minimum access volume nga mechanism ang
Usually abi naton sini nga mabatian kung mag-import sang kalamay, ang naga-decide sina amo ang board sang Sugar Regulatory Administration. Ang membro sinadra ti ang Department of Agriculture, ti ang secretary subong sa Department of Agriculture si Presidente Bongbong Marcos man. May representation man sa sugar industry ang mga naga-produce sang tubo, ang mga millers o nagagaling sang tubo, sila naga-convene. Kaya naga-decide kung ma-import ang pungsod sang kalamay o kung ano pa nga mga policies ang ila sila nga ipatuman ang Sugar Regulatory Administration Board o kung ang SRA Board, no? Pero ang tuyo nga importation subong sang 65,000 metric tons or masobra 65,000 metric tons ang kalamay, hindi pinagi sa SRA Board, kundi ang ginmando Andre ni Presidente Marcos amo ang Minimum Access Volume Secretariat. Ang MAV Secretariat Officer in Charge kaga Executive Director nga si Jocelyn Salvador ginapa-convene insigida ang Minimum Access Volume Advisory Council. Kaga ginapapadasig sinidiri sa ila ang importation sang 64,050, no? 64,000 plus gali, not 65,000, no? 64,050 metric tons sang refined sugar o kung puros ni puti nga kalamay ang ipa-import through Minimum Access Volume Mechanism. Ano bala ining Minimum Access Volume or MAV mechanism? Ang Minimum Access Volume patuhoy ini o naga-refer ini sa volume o kung kadamuon sang isa ka specific agricultural product, pareho sang bugas, sibuyas, bawang, or karne, or in this case, ti kalamay, nga gina-import sa mas manubo yang nga taripa. But siningon, ang importer nga ma-import abi sang kalamay, halin sa luwasang pungsod, and then dalon ri sa Pilipinas, mas manubo nga tarif o kung import taxes ang iya sini nga bayaran kung ang importation is ginpagi sa Minimum Access Volume nga mechanism, no? Kay ti ining Minimum Access Volume nga mechanism amo gali ning commitment sa Pilipinas sa World Trade Organization. Kay ti miyembro kita sang World Trade Organization, ti isadra sa mga kondisyon sa aton sining membership para abi nga ti ma-promote man ang trade or ang negosyo amang sa mga kapungsuran sa bilog sa kalibutan, no? Dapat mag-allocate man ang isa ka nasyon sang pagkuha sang products or pagbakal sa mga produkto sa iban man sining mga nasyon, no? May ara sang commitment nga mag-import man, no? Ti through sa sining Minimum Access Volume sa ton sining nga mga kabumbo, kumbaga ti daw may ara dra sang ginset nga dapat amo ning kadamo ang volume sang amo sining nga particular nga product nga pwede niyo sining nga ma-import sa mas manubo ya sining nga taripa, no? Ti kun husto tani sini ang sistema, since ginpatigayon ang importation sa mas manubo sining taripa or tarif kag lesser expenses para sa importer, mabaligya niya tani inang imported product sa local market sa mas barato sining presyo. Unlike nga kung mag-agi sila sa regular sining mechanism sa importation nga ti mas mataas man yang ila sining balayran sining buwis, pagabot ri sa Pilipinas ti naga-reflect man na sa presyo sang ilaya sining produkto nga ginabaligya sa local market. Tining Minimum Access Volume nga mechanism, favorable ini sa mga importers. Busog naman sini ang mga importers sa aton sini nga mga kabumbo kay nga maka-import sila sang produkto mas manubo nga buwis ila sini nga bayaran, pero kontrolado gyapon nila ang presyo, no? Kung nubo
barato ila sini nga gingasto sa pag-import, no? It should follow nga dapat mas manubo man na, ma-reflect man na ang presyo sang lower import cost sa market price niya, nga mas manubo man, no? Pero ti ang nagkakatabo ya gani diri sa aton sa Pilipinas, sa aton sini nga mga kabombo, halin pa sa mga nagliligad, ginpasugta na ang mga importers nga mag-import kay para kuno ma-stabilize ang presyo sang kalamay sa merkado. Ti anong natabo, no? Nagganar lang, nag-income ang mga importers kag mga traders, pero ang consumers iya why gid konsuelo kay ti why gani nagpanahog 1 ka pesos ang presyo sang kalamay kada kilo mo. Napirdi na gani ang mga sugar planters kay ang farm gate price ang kalamay subong, ang bakal subong sang ilaya sinema kalamay nga produce barato man according kay board member Matt Palabrica sa sulod ya sang 4 na kasimana. Sige man ang pag-us-us sang presyo sang ginasupply nila sini nga kalamay. Tiya nagaganara iya gyapon diri importers, no? Kag traders, kay man sa traders yaway gabatsyag sa inflation mo. Taas man yang inflation, no? Mahal man ya ang baligya sang mga supplier sang ila sini nga kalamay. Or this time nagbarato na kay us-us ng presyo sini, no? Ang duso yan ni trader, no? Sang iya sini nga kalamay sa mga retailer sa mga merkado, kag ang gwa sang presyo sang kalamay sa merkado, the same lang gyapon. Ti pabor naman ini tagaan naman karon sang gobyerno sang pabor si importer ho. Import ka mo da, mas nubo nga buhis inyo sini nga bayaran, mas nubo nga tarif inyo sini nga bayaran. No? Pero pagabot sa local market sang sinang kalamay nga gin-import nila sa mas barato sini nga gasto, sa mas barato nga cost sa ila, the same lang gyapon ang presyo nga ibaligya nila sa mga consumers. Gin sabotahe pa nila ang local producers kay nagahambay ang mga producers. Why sang shortage? Paano mag-shortage? Why gani sa to sang shortage nga why pang harvest season sang kalamay sang September? Kay ti sanggin pang bukad to ang mga warehouses sa mga traders dito nagkaladakpan ang nilibo kasako sang kalamay nga ginatago yagalin nila, ginahord yagalin nila, kag hindi na naya sa mga legally imported nga mga kalamay or locally produced nga mga kalamay nga ginahord nila ha. Way para labot ang mga smuggled nga produkto. Smuggled nga mga kalamay. Ti paano mag-shortage? Wayas ang shortage ha? Dugay na naya nga na-establish nga ang ginasite nila nga shortage sang kalamay, that is only artificial. Kay ti may ara sang sindikato nga nagamanipulate sa ginapagwa nga supply sang kalamay sa merkado para makontrol nila sining presyo. No? So, pasar na nga rason nila ang sugar shortage. Why gani ginkulang ang kalamay sang way pang harvest season. Ti subong pang harvest season kag manog peak ang harvest season. Tapos may gin-import pa nga daan nga kalamay na 150,000 metric tons. Tiway man to sa may nahimo sa pag-stabilize ang presyo, sa pagpa-lower down sang presyo, tapos ma-import naman sang duga nga supply sang kalamay. Sinindikato na yang trabaho ini sang aton sini nga gobyerno. No. Antonot nga ti ang isa man mismo iya sa nagadoso si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Department of Agriculture Secretary. No? Ti sino ba lang ginabusog iya karon sang sistema sang sugar industry diri sa Pilipinas? Hindi ang planters, no? Ambot ang millers, hindi ang consumers, traders, iya kag importers. Kag syempre, ti kun busog si trader, kun busog si importer,
no? Kay ti ginasagod ya sila sang aton sini nga mga opisyales sa Department of Agriculture kag sang Sugar Regulatory Administration, no? Ginasagod ya nila sila ni Presidente Marcos ang pag-allowed sa ilaya sang sige import lang kamo na nga import import kamo da subong import kamo gamay lang nga buhis bayarin nyo sa inyo sining imported goods, no? Siyempre mapasalamat man na ang mga importers no? Nagatamod man na sila sang utang sila kabalaslan, no? Christmas mga daan so bao thank you gid, no? Sa taga SRA, sa taga Department of Agriculture, thank you gid sa inyo ha sa pagsagod nyo sa amon kung may perfect partnership ang Department of Public Works and Highways and mga favored contractors sila. Amo man niyo? Perfect partnership sang Department of Agriculture kag sang Sugar Regulatory Administration sa mga favored importers Manila. Pila to ka mga warehouses sang mga traders nga nag-hoard sang kalamay from Luzon down to Visayas and Mindanao ang pinamukad kag dito nagkalasapuan ang tinangkas nga sinakos ang kalamay nga gintago nila daway man tamay nabatian nga may na-prosecute dito na pasakaan sang kaso nga economic sabotage or violation sang anti-smuggling nga mga layi naton. No, daway man to. Dagin pakita man nato sila nga gin-expose man sila nga tiari sila daw why naman dayon to. No, may nagpanabad sa to, may nakasuhan sa to. Waay. Di ba siya promo lang to sang gobyerno, sang Bureau of Customs, sang Department of Agriculture, no? Kag sa mga dako-dako gin sadto nga mga lawmakers nato ni nagadako-dako gin sadto nga senador, kag mga kongresista nga kun pahambalon mo daw lamunon ginilang mga smuggler, daw lamunon ginila ang mga hoarder sang agricultural products. No? Basi nagapataw-taw lang iya sang ipalamon sa ila sa aton sini nga mga kabombo, no? Basi gin-expose ang toya nila kay gusto man guro nila nga makatilaw sang share sang pay mo. Gusto man guro nila makatilaw sang kalamay. No? Amo to nga kuno abi gin-expose nila para nga o gin-expose nila but ang pag-expose nila is just one way of saying nga pila munda, no? Gatago gali kamo daga hoard gali kamo daway gid kamo ga kortesiya di sa amon nga istoryahan ta na, no? Madala man na sa istoryahan ay, no? Di daw hindi kamo ari expose namon niyo gatago kamo da pasudlan namon kamo dira sa taga Bureau of Customs, no? Raid kuno abi namon kamo da sa Department of Agriculture kag Bureau of Customs kag NBI, no? Pero ti istoryahan ta lang madala man na sa istorya, no? Nagahulat ya gali sila nga sila man ang makakamkam di kundi subong hipos na, no? Si Senator Mig Subiri daway naman tagabati kay Senator Mig Subiri nga wangal subong kay na-expose na to nga wayas ang sugar shortage, no? Siya man to nag-expose nga ang mga SOP sa mga imported nga supply sang kalamay kung pilang kabaton sang mga protector nila ngara sa gobyerno, no? Tiway man ma-address ang sugar crisis sa Pilipinas and then subong harvest season manugpik ma-import naman, no? Busog na guro si Senator Mig Subiri mo. Sakit na guro ngipon niya ka usang sang kalamay, no? Amo man na sa iban sini nga mga opisyales aton sini nga mga gabumbo. Guro iba niya ginagamit nila sini pamulbos kalamay na mismo mo. Kita nyo damol-damol na gidang ila sini nga mga guya sa aton sini nga mga kabumbo. 59 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 pagbalik naton. Isoryanta ining pasinhon nga bag-o sa karon nga Commanding General sa Philippine Air Force Marawi Siege Hero gali ni sa aton sini nga mga kabombo. Balikan na pagkatapos sa mga pahanumdom. Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon kun kaisa makahatag manini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs, sino walang hindi mabulong sa mga ambahanan sang Pasko.
Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko. Mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM. Bangod malamig ang panahon sang Pasko, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro kag iban pa nga mga balasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kun sa mga volunteer groups kag magbulig o kun magupod sa ilang mga gift-giving activities. Magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Pasko kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Nenyo Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Dios, gani gamiton naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ng trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kon ang particle pollution
ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ng heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Our time, 5 minutos na nakaligad sa tag ng alas 9 saga. Babalik diri sa Bombohanay Big Time. Bugal gid karon sang mga Ilonggo kag partikular sa mga taga Pasig City ang pag-appoint sini sa kay Major General Stephen Pareño bilang panibag-o sini Commanding General sa Philippine Air Force. Kag ti magaserbi ini sa sulod sang tatlo ya ka tuig unless ma-appoint sa mas mataas pagidya sini karon nga katungdanan sa bahinsang Armed Forces of the Philippines, no? Kay ti kasunod ni sang layiman nga ginapasar sa aton sini nga kongreso ang otorga ni siya mo si Iloilo 5th District Representative Congressman Raul Boboy Tupas nga tagaan sang permanent gid nga tenure ang mga top ranking officials sang Armed Forces of the Philippines. Ti isa gini karon sa maka enjoy man sang benefits ni amo si Major General Stephen Pareño. Pero kilalahon abi naton ining si Major General Stephen Pareño nga alumnus mangali sang Central Philippine University. Kag ti may kaupod naton na subong agad ri sa aton sila nga pagpangalagad live via Zoom. Ginakarepigin naton no, may kaupod isa man sa mga distinguished man nga alumnus sang Central Philippine University, nanginaanay Undersecretary sang Department of Interior and Local Government kag former chairperson sang Board of Trustees sang Central Philippine University. Sa aton siningalinya si former DILG USEC Attorney Peter Corbera. Attorney, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Donny Digala. Good morning, Bombo Donny. Kag sa tanan naton listeners kag viewers sa Bombo Radio this morning. Okay, Attorney Corbera, sir, as a CPU alumnus nangin malapit kagid gali sini kag daw nanging classmate mo gid ining si Major General Stephen Pareño ang panibag-o naton sini karon nga Commanding General sang Philippine Air Force, and until now malapit man kamo sini sa isa anong imo sini una-una reaksyon na Attorney Corbera sa mapatian mo nga gin-appoint ini bilang new Commanding General sang Air Force si General Pareño, Attorney? Yes, so Donnie, no, it really gives us no, mga Ilonggo, kag particularly mga taga Pasig, kag especially also mga taga Central Philippine University, no, pride and honor, no, na ang new Commanding General appointed is taga aton. And then of course the fact that he is very young, no, he just turned 52 years old. And aside from he also became the youngest, I think in recent military AFP history, the youngest nga Brigadier General kag Major General at the age of 51. But as you said, no, si Stephen taga diri gina sa aton, no, upod kami ni since kindergarten, since we were 4 years old, no. Nag-graduate kami sa kindergarten sa CPU 1976, elementary 1982, and then high school siya ang amon nga class salutatorian, no, sa CPU 1986 salutatorian, and then when he went to PMA nagsalutatorian man to siya, nag number 2 man siya sa class 1991, no, sa basic class. So kung baga, and then sing high school very active na siya diri sa, he also became officer sa International Order of Demolay, and then varsity siya sing aton high school basketball team, kag damo gid ang involvement niya before nag PMA siya. Okay, so sa nagaupod ka mo si Sadto sa CPU, kung matandaan mo pagid Attorney Corbera, sir, anong pagkakilala mo sini sa kay General Pareño sang estudyante siya?
Si Stephen, no? Of course, as I call him Stephen kasi we're very, very close friends. And siguro sa tarang kadamuan, ngayon subong sa Pilipinas, tawag siya si Commanding General, Major General, but a lot of mga taga Iloilo call him really just Stephen, no? Especially mga classmates. He was already a very, he had already exceptional na mga leadership, no? Kag managerial skills. But high school pa lang he was already a leader. Nagkuan siya ang amon, balaan mo naman sa CPU may student government kami, no. Sing high school siya ng amon nga governor. And then but nonetheless, no, despite those iyang mga leadership skills, ang isa siguro kay trait kay Stephen is very, very humble. If you meet him, he's a very quiet guy, no. Kung for example sa isa ka kwarto party, you will not even know that he's a general unless you know his credentials. Amo na humility siguro, but ang iyang academic excellence really shown aside na salutatorya namon siya. Nag-number 2 siya sa PMA, and then though namudamon siya ng masteral degrees, no, sa Australia. Nag-scholar ni siya sa AIM, Asian Institute of Management, and he is one of the few na nag-complete iyang general staff course sa Madrid, sa Spain. Before he went into service, no. And then of course, ang iyang mga traits kani na manifest eventually, no, nung ara siya sa Air Force, kadasig sing saka sing iya career. And then balanta naman na before he became the commander, he became also one of the youngest nga vice commanders, no, sing Air Force. And then operationally, hindi ni si Stephen nga desk job, no. He was he played a very critical role sing Battle of Marawi, no. Ang siya ang head sing air mobility efforts, meaning siya ang gakuha sa Guam. So siya ang nag-flight commander sing mga C-130 flights, tagagakuha logistics kag mga weapons from the US kag gina-transport sige na pabalik-balik, no. So amo na Bombo Donnie, no, he's really an exceptional kumbaga leader. Okay, so bata pa, estudyante pa lang nagpakita na sang leadership skills niya, but was there any indication sa manumduman nyo, attorney pa ninyo, sang nag-out-danay ka mo sa todra sa CPU nga ang iya sining leadership skills i-apply niya sa military iya sining side, attorney? Actually, during elementary, high school until third year, fourth year, why kami kabalo nga why ko kabalo nga ma-military sila, but sing batch namon sing 1986, those several nimo ang damo nga classmates namon or batchmates namon nga nag-PMA, no. So si Stephen, after graduating from high school sa CPU, nag-engineering pa ni siya. Nagkuha siya sa engineering degree. However, upod sila ning isa na mga classmate, no, si Colonel Neil Patricio, nga nagsulod sila sa PMA, no, nakuha na lang kami, nakibot na lang kami nga amo nagali, nag-apply sila. Amo to, no, ang I never had an inkling that he would become a military serviceman. Okay. Ang iya sining appointment nangin effective sang nagligad sining Miyerkules, December 21 ini. Prior sini sang nangin official dason sining announcement sang Malacañang nga siyang bag-o sining Commanding General sang Philippine Air Force. Nakabalo na kamo sinasad to prior, attorney, nga isa gid man gali ang inugbulos sa nag-retiro na nga Commanding General sang Philippine Air Force? Amo nino, Bombo Donnie, actually, of course, he was already the vice commander. So naturally, and then everybody knew that the commander would have to relinquish his post upon his birthday, no, si Canlas. So he was one of the nominees, no. Tatlo na siya ka nominees nga ginapasa, no, sing board, which is composed of course the chief of staff, the
Secretary of National Defense. So 3 ka ngalan ang ginahatag sa Malacanang. However, ang kay Stephen, alas 3 ang relinquishment of command. Siguro mga 2 hours before, wala pa sing kabalo kung sino ang why pang appointment. Medyo interesting, no? Kay ara ng tanan nga tao. Siguro there was more than 500 people in the gymnasium waiting for the relinquishment of command. Ang nakabutang sa video ay relinquishment of command lang. It was only a few hours before the ceremony started nga ginislan ginobla nga relinquishment and change of command. So we could say Bombodonoy na even siguro 2 hours before the ceremony, ang tanan nga officially ang tanan nga mga tao way pa kabalo kung sino ang ma-appoint si president, sino ang pilion si presidente doon sa 3 ka nominees. However, amo na sing I think no gin-inform lang si General Pareño a few minutes kagin pakadtugid siya no sa Malacanang ang president gid ang naghambal sa iya nga he was going to be the one no na napilian. And then of course dako gid also nga honor because he's a commander of a major branch. Ang presidente mismo no si President BBM mismo ang nagkadtugid sa Villamor Air Base to kumbaga preside over the change of command. So it was a very interesting process. Okay. Subong sitwasyon na Attorney Corvera sir, very critical pagid ang mangin role sinisang Philippine Air Force considering sang although pag-abot iya sa mga internal nga mga threats rin sa aton na hindi gid masyado nga daw challenge gid na sa AFP or sa Philippine Air Force, but ang tension ang mga issues karon sa bahin niya sang West Philippine Sea ti daw critical gid sinadra ang dapat ang role sang Philippine Air Force man sa pag-protect man sa ato niya sini nga mga territory sa imo sini nga lantaw ano ang madala sini ni General Pareño sa Philippine Air Force sa subong nga critical sini nga sitwasyon sa iya sini nga tenure abi as commanding general sang Philippine Air Force, attorney? Yes, no, Bobodoni, no, that's very true. It's more of the external defense. So I think pinakadako nga siguro program no sing bulig nga AFP but particular the Air Force ang aton nga modernization program. Kaya nga aton nga I think ang aton nga mga kadamuan sing eroplano ta mga iba na vintage na, pero it's a good thing no the recent years kay may long term niya nga modernization program ang AFP no. So irregardless kung sino ang commanding general, they have to follow that long-term modernization program. But ang maayo na kay General Pareño is that usually kasi ang chief of ang commanding general of the services very very short ang ilang ang ilang tour of duty no kay usually mga 55 years old na sila, pila na lang kabulan, so you cannot really affect ang mga imo nga mga plans, programs, kang mga reforms. Lain kay Major General Pareño, wherein he's just 52 years old, meaning to say, he will really, unless, ang hambal mo kayo na, unless he is elevated no to a higher position, which is we already know is the Chief of Staff, no? He will really have 3 full years as Commanding General. So, dako ang iyang he can really implement no ang iyang mga programs, but one of which is ang yun nga to strengthen our external defenses kay dira gid kita kinahanglan ng aton Air Force. Although of course ang Air Force is still relevant no sa internal defense, which is insurgency, but more of being prepared for the eventuality of an external conflict. Okay. Attorney Corvera, hindi taman gusto pangunahan pero daw hindi ginabi naton sini malikawan nga mga Ilonggo nga magka-interest bala sa sini nga posibilidad since siya ng commanding general sa Philippine Air Force ti daw
mga pila na gila ni kahalintang kagati kon mangin itugot saya kon mangin destiny niya or kung tugyanan siya nga mangin chief of staff gidabi sang Armed Forces of the Philippines, although daw ginahambal sang iban nga daw ka rare lang na iya nga ang eventually nagapungko as AFP chief of staff nagahalin sa iban nga branches sang AFP other than the Army. Si General Pareño ti halin siya sa Philippine Air Force, although hindi naman sang bag-o kay kon matandaan ta si ang Ilonggo man nga nangin former AFP chief of staff si General Defensor. Halin man siya sa sa Philippine Air Force. Anong mga ginalantaw mo possibilities sa ngati masundan ini ni General Pareño, attorney? Yes, of course, no. It is a fact that medyo most of the AFP chief of staffs come from the Army. It's simply because nga mas madamo ang Army, di ba? I think ang Air Force na is around 20,000 personnel, ang Army, that's more than I don't know exact number, no. So, however, there are exceptions kung maayo gidya ang leadership ang skill no sa isa ka tawo officer. There is also a possibility. Aside kay General Defensor, I think there's another si General Oban, no? Na he also came from the Air Force. And ang balaan ko lang nino, I just would like to make a speculation, no, ang why si Stephen ang ginpili. Kay balaan mo ang resume yan ni General Pareño kung i-comparar mo ya sa iban, no, among his peers, stand out gid ya. So, kung baga, ang track record ni Stephen at the age of 52 already speaks for itself. So, what more, no, in the years to come, no? So, we just hope, no? I'm very sure that he will make his mark sa Air Force, but dako kita ni nga dungog ta, no? Nga if makaproduce man kita sing true-blooded gid, no? Nga Ilonggo as the next chief of staff. Kay si Stephen diri gina iya nagdako kag Ilonggo gina, no. Hopefully Bobodoni, you will also be able to interview him personally. Makita nyo ang ginahambal kong humility kag ang iyang di ba ang iyang manifest gid, no, ang iyang leadership style sa the way he kumbaga ang demeanor niya. Okay. Sa bahin ninyo karon sa bahin sang Central Philippine University, I understand daw gapungko pa ikaw dra sa karon sa board of trustees ng CPO. Anong mga plano nyo dra, attorney, para nga sa kuanabi sa pag-recognize or sa pag-commend sini sa kay General Pareño sa nalabot sininiya karon as a CPO alumnus nga nangin commanding general sang Philippine Air Force, attorney? Yes, no. Definitely, Bobodon. I think ang CPU already issued a statement through its official announcing the appointment and also the pride that we have. But I'm very, very sure that there will be an official resolution from the Board of Trustees at the very least, no, to recognize this accomplishment. Kasi I think a few years, I think 2 years ago, si Stephen was already awarded one of the most distinguished alumni when he became when he got his second star, because he became also Inspector General of the Air Force. Dito pa lang na recognize na sa CPU, no. But I'm sure that with this getting the topmost post, may aragid, no, ang I cannot preempt, no, the board because I was the chairman last year, but now I had to step down, so wala ako because of term limit, so wala ako subong sa board. But I'm sure that the present Board of Trustees will do the proper action on this accomplishment. Okay, sige. Former DILG Undersecretary Attorney Peter Corbera, sir, sa imo sining nga tiyempo sa Bombo Radio Iloilo na share mo ang imo sining nga pagkilala sa kay General Pareño. Madamo gyud salamat sa imo nga tiyempo, attorney. Good morning. Thank you and good morning, Bobodoni, kag sa tanan nga listeners naton. Okay, si Attorney Peter Corbera
anay Undersecretary for Public Safety ini no sang Department of Interior and Local Government during sang Duterte administration nga suod man classmates adto kag until now ti suod man sining abyan ni newly appointed Philippine Air Force Commanding General Major General Stephen Pareño nga isa ka true-blooded Ilonggo taga Pasig City. Gintugyan sa iya sini karon ang Philippine Air Force nga ti sa subong iya nga sitwasyon may ara sang tama gid sini ka critical nga role para iya sa national defense, partikular sa external defense ang aton sini nga pungsod, no? Ilabi na dra sa may bahin niya karon sang West Philippine Sea nga gina-threaten yang aton sinadra nga sovereign rights sa mga teritoryo dra, no, sa sining pagpangharas sa China kay ti kon sa Navy abi naton ti tani may ara man sa manging critical nga role kun mapadasig ang modernization sang aton sining Philippine Navy nga may mga mabaskog kita sining mga barko nga makadepensa man dra sa mga teritoryo naton sa may West Philippine Sea kag makapangapin sa aton nya sa dra nga mga mangisda nga masami gina simo lang sang mga Chinese fishing vessels kag ti sang Chinese Coast Guard mismo, no, sa aton sini nga mga kabombo but isa pa gidra sa mga critical man sini nga component sang aton nya sa dra nga security sa may West Philippine Sea amo ang Philippine Air Force kay ti ang Air Force sa may capability nga magpatrolya man sa area kag makita dito sa dalom sa lawod ang presensya dra iya sang mga Chinese vessels kag padayon sini nga ma-monitor ang mga ongoing nga mga development sang militar sa China sa mga ginapang-ambo to nila sini nga mga teritoryo sa may bahin niya karon sang West Philippine Sea sa aton niya sini nga mga kabombo kag ti sa pag-facilitate man sang sining ongoing nga modernization sang Philippine Air Force ti ara gidra karon ang Ilonggo nga si Major General Stephen Pareño kay ti ginahambal abi sang aton sini nga mga kauturan nga may mga tiyempo ya sadto, no, nga ang Pilipinas may mabaskog pa sini nga mga air assets, no? Kita pa ya sadto ang may moderno nga mga fighter jets diri sa Southeast Asia, no? Ti paluparanan na kuno sadto sang eroplano sa may West Philippine Sea ga scramble ga sala sinadra ang mga Chinese, no? Ti subong ya why nakita sang capability nga magpatigayon sina, no? Why na sang deterrent sa Pilipinas against sa harassment kaga pagpangangkon sa China sa mga teritoryo naton sa may bahin niya karon sa West Philippine Sea. Ang nasindigan tanan lang ti ang aton sini nga Mutual Defense Treaty sa Estados Unidos sa Amerika, pero ti ang aton nya sini nga capability nga maghimo iya sang aton sini nga kaugalingon sini nga depensa, no, ti hindi tagid masaligan. Ti we hope nga mangin maka-share ini iya karon sang hopefully ti mangin golden age sang Armed Forces of the Philippines, no, partikular iya inang paglabot naton na sini sa mas moderno pa yang Armed Forces of the Philippines, no, mas moderno sining army, mas moderno sining navy, no, kag we hope sa pagpamuno dra ya karon ni General Stephen Pareño mas moderno pagid nga Philippine Air Force. And of course ti ang ginalantaw man naton although ti way taman gid pangunahan, no, ang posibilidad bala nga who knows kung anong ipakita niya sining performance sa iya sining stint as the new commanding general sang Philippine Air Force, no, basi bala kag may masanag pa yang palabuton sini sa kay General Stephen Pareño sa iya sining career sa militar. 29 minutos na nakaligad sa attack ng alas 9 sa aga pagbalikta. Check naton report ni Bombo Angel Tan. Ang Barangay Council sang Barangay Ortiz
city proper sang Damlaglang nagpasardra sang resolusyon sa ilang sini nga barangay gapanawagan sa City Council nga kung pwede pabalikon ang operasyon sang Ortiz Wharf pero tigin basura to sang City Council kag may information kita sa may ungka area sa karon sa may ungka flyover golpe lang kunogin saradong karsada kay mabuhos kuno sang semento ang kontraktor why gid sang prior notice ti nagresulta ya karon sa pagperwisyo naman sang aton sining mga motorista kaga sa aton sining mga biyahero. Balikan ta na pagkatapos sa mga pahanumdom. Himo nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sa magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo magkaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag
kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarabo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim, kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kun NCC. 10 minutos na nakadigad sa atak ng alas 9 saga. Itsak naton sa diri malugay report ni Bombo Angel Tan. Anong natabo sa sining ginapasar nga resolusyon na nagligad sang Barangay Council
sang barangay Ortiz City proper. Angod sa hingyon nila sining magbalik ang operasyon sang Ortiz Wharf, ang biyahe sang mga motorbangka patabok dito sa may area sang Hordan Guimaras. Kay na dula na ang biyahe dira sa may Ortiz Wharf bangod gani sang sining ginaintrahan nga joint venture agreement kontrata sa tungod sang Iloilo City Government kag Double Dragon Properties Incorporated. Nagpasalig ang Double Dragon nga maga-invest sila sang 130 million pesos nga pondo para sa development sang modern kuno nga ferry terminal dira sa may Parola. Amo ning Guimaras Iloilo Ferry Terminal nga subong ti gusto nga i-review sang pila ka mga konsehalis sang aton sining nga syudad bangod kay tama kuno ni ka disadvantageous sa city government kay ang counterpart sang city government duta lote nga sobra isa ka hektarya ti gastuhan sang Double Dragon sang more than 130 million pesos sa development, pero ang ibayad niya sa city government, ang i-share niya nga profit sa city government piso lang kuno, salapi lang kuno, no? 1% gid lamang sang total profit. But silingon kung mag-income ya si Double Dragon dra sang 50 million pesos sa yearly, 500,000 pesos ang ihatag sini sa city government. Sakta si Bombo Angel Tan sa report. Bombo Angel, please go ahead. Bombo Doni, ginakabig nga blessing in disguise sang mga taga-barangay Ortiz ang paghatag sang interes sang Navimar Shipping and Services sa liwat nga pag-operate sang Ortiz Wharf. Sa interview sa Bombo Radio kay Cap Sheila Soza, barangay captain sang barangay Ortiz, iyaging pahayag nga tuman ang kasubo nga ilan na batsyagan sang tion nga ti nauntat ang operasyon sa may Ortiz Wharf. Bangod sa pagkadula sang trabaho kag palangabuhian sa mga pumuluyo sa nasambit nga barangay Bombodoni, nagdesidar nga ang mga opisyalis sa barangay nga magpasar sang resolution sang July 28, 2022 amo ini ang utilization of a port of barangay Ortiz City, city proper, Iloilo City for the access of shipments of cargoes and deliveries via sea vessels, ferries, barges, or any watercrafts traveling to and for any point of Panay and Guimaras. Kadugan sang pagbubutsyag sa nagustuhan sa mga taga-Ortiz nga pabuksan liwat ang anay sadto wharf, ang pagbubutsyag man sang Navimar Shipping and Services sa city government sa ila kagustuhan nga mag-operate sa nasambit nga wharf. Naghiwat sang public hearing kaupod ang mga opisyalis sang pumuluyo, opisyalis kag pumuluyo sang barangay Ortiz, Navimar Shipping and Services Romodoni, kag sanday attorney Sadri Cabaluna, kag attorney o councilor Grace Parcon, agud mahatagan sang kasanag kag didto nila nahibaluan nga ang didto nila nahibaluan Momodoni ang nahanungod sa agreement. Agreement abi nila nauntat lang ang operasyon tungod sa pandemic o kon pandemya, apang ilaging kakibot Momodoni sa mga taga Barangay Ortiz nga permanente nagali ini naging untat ang biyahe bangod sa kontrata sa tunga sang Iloilo City Government kag Double Dragon. Sang tion naging patawag ang mga involvado, which is ang mga different nga mga stakeholders, nag-attend ini sila tanan magluwas lamang sa Double Dragon kag ang abogado nga may direkta nga may kaangtanan o kung mas knowledgeable enough sa may kontrata nga na-involve ang city government kag ang Double Dragon. Dugang pa sang natungdan gihinyo nga mahatagan ini sila sang kasanag kag paglaom nga specifically ining mga taga-Barangay Ortiz nga mabalik kag makabulig alsa sa ila pangabuhian. Yari atong pamatian Momodoni ang nanging pahayagman ni Barangay Captain Sheila Sosa sang aton ma-interview. Ang una-una gid nga nagaporsyo kita o kung nagpasar kita sa resolution for utilization of port para sa Barangay Ortiz kay gusto gid naton nga mabalik ang ekonomiya diri sa Barangay Ortiz kag labi na gid mabuligan man naton ang mga aton mga porter, mga tricycle driver kag mga vendors naton diri kag iban pa nga mga stakeholders naton nga nagasalig diri sa pangabuhian sa wharf. Kag labi man hindi gid naton
dula sa aton paminsaron nga kasubo man sa amon nga mga ortisanon nga nakibot na lang kami nga wala na diri gali biyahe kay abi namon pandemic lang. Pero ara gali na hibaluan na naton nga may ara gali agreement between the city of Iloilo and the Double Dragon. Kap, balik kap ang diri ang natabo nga naglabot sa punto nga ti nagpasar kamo sang resolution. May yara bala pag istoryahan na nga natabo diri sa inyo nga barangay kap? Sa amon, bali sang last 2021, bali nagpalapit na kami kay Mayor. Kay gusto namon nga mabalik gid kay syempre pandemic na, dayon wala diri biyahe sa amon. So damo gid nadulaan sang pangabuhian. Ti kami nga mga barangay official, ginporsyon na namon nga maghimo gid sang giha o kon matagaan gid pangabuhian liwat ang amon nga ukon matagaan gid ng hope o kung pag-asa ang amon mga pumuluyo paagi sa amon nga mga barangay official sa pag pursue sang resolution gin namon si Mayor gin katuan namon kagin istorya namon pero dito man nahibaluan gali nga ang amon gali nga warp naka agreement na sa City of Iloilo under sa kay Mayor Jid Mabilog kag sa Double Dragon. Kap kasan ninyo nagkasan o kamo nagpasar sang resolution nga ginapangayo ang pag-utilize ang port diri sa May Ortiz? Last July 28 yata 2022 kami nagpasar sang resolution kag nang sa wala man namon gin paabot ang isa gali ka shipping daw blessing in disguise man sa amon ang Nabimar shipping nga nagsulat man gali sila sa city nga sila nga gusto nila nga biyahe or docking diri sa Barangay Ortiz. So, si Councilor Sedfrey Cabaluna nagpasadala sa aton sang sulat nga may ara kita committee hearing party sa dira. Kag natabo ini nga committee hearing or para na lang gid gani guro public hearing kay last October 25 ginhiwat ni namon diri lang gid sa barangay na namon kag tanan nga mga stakeholders mga association namon diri sa barangay nag-attend gid kag naintindihan gid nila nga wala na diri biyahe sa Barangay Ortiz Warp. Bali kap ano ang nanging resulta sang public hearing ninyo kaupod ang Novimar nga shipping company nga ni? Bali ang resulta daw negative pa kay balaan naghambal pa nga patawag lang liwat kag istoryahan pa nila between sa PPA Nabimar kag sa City Legal. Nagsulat naman sa aton si Attorney Sedfrey Cabaluna nga may ara matabo nga committee hearing to revisit the provision of the joint venture agreement between the City of Iloilo and the Double Dragon Properties Corporation. Kag ini ginatina naton dito sa session hall kag ara dito ang representative sang aton nga City Legal, City Treasurer, ang Nabimar Shipping, PPA, kag ang iban man nga mga councilor, ang ila mga representative ara man dito. Kag pero wala pagid sang klaro kay tungod nga ang Double Dragon wala sila ka-attend. Sa paglaom guro gaano gid kami nga may pag-asa gid nga matagan gid ang ang amon nga mga ginahingyo sa city nga kabay pa matagaan man liwat kag mabalik ang biyahe diri sa amon nga Ortiz Warp. Kap, ever since nga nag-untat ang pagbiyahe diri sa May Ortiz, ano so far ang nagkaladula nga dodako nga bagay diri sa inyo nga barangay kap? Una-una, income gid sang amon mga pumuluyo nga nagasalig sa warp ang una-una ang aton mga porter nga dira na nagasalig sang pagpaeskwela sa ilang mga kabataan, mga vendors namon, mga tricycad, kag mga namon, mga tricycle kag syempre pagkaon gid una-una sang amon mga pumuluyo.
Ang una-una gid ginahingyo namon sa City of Iloilo kay Mayor kag sa mga kapdanan niya man nga kabay pa nga matagaan man kasanagan tanan o kung pag-asa ang amon nga barangay nga mabalikin ang amon pangitan-an diri sa barangay Ortiz Wharf. Okay, Bombo Angel. Bombo Donnie, nabatian naton ang nanging pahayag ni Cap Sheila Souza sang barangay Ortiz may kangtanan sining ila manti nga pangabay o kung gamay nga ila nga mensahe when it comes sa nangin nadula sa ila ever since nga nadula ako nauntat ang operasyon sa may Ortiz Wharf, Bombo Donnie. Sige. Ini si Bombo Angel Techeritan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Angel Tan. Ano ay han amangin posisyon siniman ni Iloilo City Mayor Jared Ranias sa sining proposal ka gina-workout subong gani dra sa City Council no? Isoryahanan ng kagawad Zedfrey Cabaluna, si kagawad Plaredal Nava ti agreeable gid sa siniya karon nga ginaduso nga pag-revisit, pag-review sa kontrata sa city government kag sang Double Dragon Properties Incorporated pagabot sa operation sang Guimaras Iloilo Ferry Terminal or amoning gift or amonang Parola Wharf. Kay that time sang gindihon ining joint venture agreement sa tunga sang Iloilo City Government kag Double Dragon Properties, ang alkalde pa sadto si former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Pero ti kongresista sadto sa Lone District sang Iloilo City, si now Mayor Jared Ranias. Ti ang nabatian lang sadto nga naga-oppose kag nakita nga daw hindi sang amo ang term sa kontrata. Amo sanday kagawad Plaredel Nava kag the late City Councilor Joshua Alim. Sila gidto ang ara sa forefront sang opposition sa ginapananaw gani sadto ti disadvantageous iya nga agreement. Pero eventually na pasarman gintagaan man sang City Council sang authority si former City Mayor Jed Patrick Mabilog to enter into that agreement kag natigayon ini no kay ti duwa lang sila ka konsehal nagapamatok mo ti numbers game nga daan na daya sa konseho sa aton sini nga mga kabumbo. May mga pila sadto kang mga sessions nga ginaisoryahan nila ini daw mga first mga 1 to 2 session siguro ti grabe gid sini ang pamigar kanday kagawad na ba batsang daw mga ikatatlo na to bahar na kay ti siguro pag patigayon nila goro sang closed door session sa aton sini nga mga kabumbo gin bati-bati guro sila ka convince ang ila sini nga mga kaupdanan nga ti duwa lang kamo damo kami di kaming majority diti ano pang sagi nyo da ka oppose kay why man kamo may mahimo sini nga duwa kay ara lang kamo sa minority no kami ang ari diri sa majority, kami ang mamayor, kami ang ma-decide sini kaya ari sa amon yang numero sa pagpasar sina karon nga resolusyon or ordinansa dra ti amo to nga why na dayon kay ti futile na mo no exercise in futility na lagi lang ang opposition sa although ti sa gyapon naka-serve man to sa inform at least sa public nga ti amo nang ilaya sini nga stand no kag may biti may mga pumuloy man sadto sa syudad nga nakamarasmas nga daw hindi gid manggali sang amo no ti ilang tawa bala subungo no 2012 na nadihon ang kontrata sa aton sini nga mga kabumbo ti ginhulat pa yang 10 anyos kag makapungko si kagawad Zedfrey Cabaluna kag speaking naman sang elephant in the room sa aton sini nga mga kabumbo no gin point out naman ni kagawad Zedfrey Cabaluna ang another elephant in the room sa aton sini nga mga kabumbo no elephant in the room ini kiti dako way sa may nakakita no nakita na ni sadto galing kay gin punggan sang majority no sa aton sini nga mga kabumbo ang nagsalir iya sadto sa nagligad majority rules matuod sa demokrasya pero ti may ginatawag man nga kun ang majority
Biskan hindi man bala sang gusto, sige yapon nga duso anang duso. No? Ti tawag man sina tyranny of the majority. Nga kay bangod may numero lang sila biskan way sang puntong ilang nga ginaduso, biskan disadvantageous sa gobyerno, disadvantageous sa public. Iduso lang yan nila kay ti ara sila sa majority kag sila yang busog-busog perme. No? Ti duso nila ti tawag sina hindi na yasang democracy in action na kundi that is tyranny of the majority nga isa man sa mga downside sang isa sa mga ugly face sang demokrasya nga may tendency man nga magamo sina nga hindi sang will of the people ang magmayor kundi ang will lang niya sang majority nga may ara sa mga vested interests. Ginhulat pa yung pulo ka tuig 2012, 2022 na subong, ginhulat pa si Kagawad Sedfrey Cabaluna nga magdaog, no? Mayong ay ni Kagawad Sedfrey Cabaluna sa pag point out sang mga elepante, no? Mahamba na ton si Kagawad Sedfrey Cabaluna has an eye for elephants. Kaya nakita nyo, elephant in the room, no? Huwag niya sa may nakuan sini sa sulod sa pulo ka tuig aside abi with the exception ni Kagawad Joshua Alim, the late Kagawad Joshua Alim and Kagawad Plaridel Nava, huwag niya sang may nakakita sang anomalya sinidri sa kontrata nga 1% lang niya ang profit sang city government nga according sa kay Kagawad Nava, ti ang duta prime property sang syudad more than 1 hectare. Kung iban-iban ang guro niya nga negosyante parintahan mo niti sinsilyo lang ng 500,000 pero ti amo na yang gin allow lang sadto sang city government sang former Mabilog administration kag sa mga allies niya sa konseho nga ihatag ni Double Dragon sa city government. Ti subong ginahambal nga disadvantageous, no? Ano ay hansi ni ang reaksyon sang mga city councilor sadto nga nagboto sini pabor kag subong nagapungko naman sa konseho, no? Ti pulo na katuig ni way sa may nagpoint out. Hindi ay han sila sinima insulto sa kaya Kagawad Sedfrey Cabaluna nga baguhanon ka lang nga imo, no? Way ka pagani matuigan diri sa imo sini nga termino, pulo katuig na ni nga exist ang kontrata, ikaw lang nga mahambal sini nga disadvantageous ni, no? Lantawon tabi, bantayan tabi kung anong mangin na kuro-kuro sinadra sang iba naton sini nga mga konsehales. No? Especially mga konsehales nga ti konsehal na sadto nga time sangin paboran nila ini anda subong ti konsehal man gyapon sila ti challenge yo ipa-review ni basi makamuklat man sila. 57 minutos na kaligad sa atak na ang alas 9 saga. Iban karon nga mga balita bantayan sa Bombo Hanay Saudto. Ini si Bombo Donny Digala para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo!